Pabailuan ko sang sang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong may may apo ko kag taas akong sugar. Nga pasalamat ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. Balo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50,000 na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas ang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases: unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kun cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kun lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga buta nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak,
kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandong para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kun cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kun lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail
Kasaysayan sa mga tinugang ang inakabuhi naging bahin sang provincial jail. Sa diin ang apat kapamusod sang pader naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail. Makig-upod kita sa ila pagpanalambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may adlaw sa inyong mga palangga namong nga tagparamati. Sa karon nga adlaw padayunon naton ang kasugpon sang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa aton panatuntunan Provincial Jail. Ihawak mo ako sa nagliliyap na apoy, na aking matikman ang tamis ng sandali. Bahin sang nagligad, samtang nagainom ang tinaw ni Silvestro, hinali lang, may nahulog nga tawo halin sa pader. Kag isa gali ini kaakyat bahay. Diri sini nga bahin mapadayon ang akon pagsaysay diri sa Provincial Jail. Maluoy man kamo ay. Basi kon patyon nila ako kon makita ako. Babay lang ninyo na ako nga makapuway ay. Kag makapanagod diri. Basi kon makabalos man ko sa inyo sa pilakadlaw. Give and take bala. Pag give and take mo karon. Akyat bahay ka? Wala ka nagalong? Oh, mayutan na ko na bukang ulo mo para madudla ka. Hindi naman ko magliwat. Last ko na lang ni nga pag-akyat bahay. Mapalayo na lang ko na yun. Mabarker na lang ko. Maluoy man kamo sa akon, busing. Luwasaman ninyo ako sa nagalaga sa akon ay. Ate, buligan ta na lang tarantado ngayon niyo. Pabayaan ta na lang siya nga makapaway dra sa igado. Butsi mo da. Puli na kuya. Sige, puli na to. Kaya kung bahala siya. Dana ka mo. Hoy, sino ngalan mo? Si Iping Libat. Kay kalaw ay gidyang pagkalibat mo ho. Tulokon takado galingin ulo ko. Busing. Dira ka sandig sa pader nga na ho. Hasta nga mag-aga. Dira ka lang ha. Pagkaga halin ka lang dayon ha. Salamat gid, busing, salamat gid. Ano na di, imo na di balay. Si Pao sinidire. Talabuan namon sa mga amigo ko. Amo gali. Busing, ako na lang ning nabilin nga whiskey o ha. Ito sa mapatay ako sa kauhaw. Sige, imo na lang na. Imuson mo dahil ng butilya ha. Hantalon mo sa kilid sa pader. Kaya matulog-tulog anay ako. Ate, oo, busing. Akong bahala diya. Pagkatapos, matulog man ko sa dalom sang lamisa. Gusto ka lang.
Gusto ka lang. O sige dra ka na. Ay, salamat. Simpunon kung tanan nga bilin sa botilya. Kagamong imnon. Bisan paano, makakuha ini isang sakit nga nabatyagan ko. Kaagahon na. Last stress na yun isang kaagahon. Nabatyagan kong pag-vibrate sa akong jutay nga cellphone nga natago sa akong delargo. Si Sir Rojas na galing nagapanawag nga ini sa akon. Sapton ko ini. Kuhaon ko ni sa akong bulsa. Sa akong nataguan. Ano na? Hello, bossing. Din ka na. Ari na di. Nakasulod na ako. Nagpati bala sila sang alibay mo. Oo, bossing. Nagpati ning isa ka adik. Kaya gintugtan niya ako nga magtulog hasta mag-aga. Kagpahalino naman ako pagkaaga gid. Idiyahan mong hindi ka makalindra ha. Sa imo nakasalalay ang akong plano iping. Nakibalo ako nga maalam ka. Tingwaon ko, sir. Matawag lang ako sa imo kung may importante nga matabo. Oo. Tingwaing nga hindi ka makahalindra. Kinanglan ara ka sa paghatag sang tanan nga impormasyon sa akon nga makuha mo dra. Ate, okay, bossing. Bye. Taguhon ko iniliwat. Kinanglan nga hindi sila makahibalo. Nga may cellphone ako nga gamay nga nasulod sa akong largo. Wala paghihapon makabugtaw si Umaha. Grabe ngalan ba, Umaha? Di ni magalin man. Ano siya, hapon? Matulog man ako diri si dalom sang lamisa. Sa tupad sang botilya sang whiskey. Pero masakit gyapon ang mga pilas ko. Hungod ko ini nga ginpilasan ng kaugalingon ko. Agon nga magpati sila. Nga ginbakol ako sa nagalagas sa akon. Agoy. Aga na eh. Dugong gutom ko ba? Ay, gusto, nakadumdum ako. Nakadumdum ako nga may tao galing nga nagpangayo sa bulig. Kaya nabakulan siya sa mga tao. Kaya nadakpan siya nga nagasaka-saka sa pamalay. Akyat bahay. Kaduan ko siya. Basi kung nakahali na to, be, tsikyaron ko. Buwan, sakit pa ulo ko ba? Uy! Ara pa sa gali sa lamisa nga ginimna na mo kagabi ni Niste, oh. Gatulog sa gyapon, oh. Dasa nagtulog sa tupad sa botilya sa whiskey. Siya'y na. Mayo kay wala pa siya makalin. Adlaw na, oh. Boga barikutot pa siya, oh. Kanamis ang tulog, diba? Palapitan ko sa bla. Aring tilyaw, nagalabaw. Tindakan ko bala. Si Iping gali aset ni Rojas. Kaginpadala siya para nga magkuha sang tanan nga impormasyon sa sindikato. Sa pagpadayon ko pagid. Wala siya makabalong, oh. Wamu kitulog, oh. Ari mo gini kita pakong ko, Blatilya. Hey! Ah!
Goy. Di man. Goy. Sino nagtapak sa akong tiil? Mabangon ko. Sinong gago ang nagtapak sa akon? Ako? Ikaw gali, Busing. Oo. Aga na gali. Oo. Aga na gani, bunga aga gabarikotot ka bada. Nga wala ka ba ng puli? Huli na! Kwan, Busing, wala pa ko makapasalamat sa imo sang ginbuhat mo nga pagluwas sa akon sa mga tao nga naglagas sa akon. Salamat gid, Busing, ha? Thank you. Oh. Ano karon ang plano mo, ha? So wala pa ako makahalin. Himuson ko anay ang naglalapta diri sa idalom. Ang mga botelya, ang mga papel, mga bangko nga nagakalatumba lang. Daw maayo man ina, Kaganay ka bala kay mainom ko anay kape. Abi bakal to anay kape sa tiyangge. Siga ha. Bakal ka man dayon pandesal. Ate, oo, Busing, Anay ka. Dintong kwarta ko man. Ari gali. Aryo, bakal na to kape. Kag pandesal, ha? Isa kagatos na. Iubos na bakal kape kag pandesal, ha? Ate, oo, Busing. Oo. Ato na siya, Gaki-ang pang animal. Damo gid siguro ang nagbakol sa iya mo. Ano kaya ang itsura niya do balakulon gid man eh. Sa kalibat sa palangadaan, daw kanami na bakulon. Are na, Busing. Nakabakal na ako sang kape kag pandesal. Pero trapuhan ko na yung lamisa kay kadamo balas. Sige. Kaya nagutom na ko. Oo, Busing. Makuha ko na yung trapo sa kusina. Dasiga! Namit ba? Anong pag ginahulat mo? Magkaon ka man. Arang pandesal, Isuso na sa kape. Thank you, Busing. Dason, imnon ko naman ining isa katason sang kape, Ako na lang ni Busing. Oo, imo na. Thank you. Amo pa lang kumakaon liwat ba? Ay, animal. Ano ka na lang gali, ya? Bao? Saan ang katapusan mo nga kaon, ha? Ano ka na subong nga adlaw, boss? Sabado. Ay, tisang ibis pa ko nakakaon, Busing. Amo tong nga napilitan ko nga magpangakyat bahay. Kaya nagutom na gid ko mo. Pero di malas. Nadakpan pa ko. Ate, ano karon ang plano mo? Maakyat bahay ka pa? Ay, hindi na, Busing. Nagambal na ko kagabi nga, hindi na ko magliwat. Mabarker na lang ko, Salamat. Nasudlangin man sang pandesalan tiyan ko ba? Makapaminsar na ako sang maayo. Anong ginapaminsar mo, Subong? Kung sa ano naman ko makapanyaga Busing, dalon ko na lang ng kinananta sa kusina. Dason bala, Busing? Nakita ko nga daw pinang-ukay ang imo mga pinggan kag mga kaldero dito sa kusina. Hugasan ko to Kag dason, tinluan kong mga kaldero. Kag siligan kong mga kurong.
Bo, nagadinuhig lang ang ipot sang kuring kag ipot sa mga ido dito. Ang butsi mo? Obrada kung may buot ka. Mayo ginabusing. Kaya tinagsanag ng panulo ko mo. Manbusog na ko. Sige, busing. Oo, sige. Makahalamot man ang karakter sang libat nga ini. Pero nagustuhan ko ang pagtrabaho sa akon. Do kapisan man. Do na malipong na mga daang ko sang pagpanimaho sa mga ipot sang kuring kag mga itis ang manok dao. Anay ka. Ano abi kon buhaton ko na lang ni nga atsoy ang libat nga ini? Boss, malakat na ko, boss, Salamat gid sa pagbulig mo sa ako na. Ang imong gali kusina, matinlo na to. Kag nahugasan ko naman ang mga pinggan. Ano ang buhaton mo, Subong? Mangita naman ko sang obra Mabarker ko. Dito ko sa Pradahan. Pero galing, may utang ako dito sa mga barker nga kaupod ko. Nga wala ko pa mabayran. Ang lain lang kay basi konsokto nila ko. Amo na nga nagalikaw-likaw anay ako sila. Ano sa imo kung buhaton ko lang ikaw nga atsoy dire? Ha? Ha? Buhaton mo ako nga atsoy, buseng? Oo. Nakita ko nga maayo ka magtrabaho Maayo ka magpatinlo sa sulod sang balay. Dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Magabiyan sundagin ninyo sa pagpamati ang mga kasugpon sang sulat ni aton man ginatagan sang kabuhi diri sa aton patuntunan, Provincial Jail. Kag kami diri sa gihapon wala gid nagakalipat sa pagpangagda sa inyo. Gakun kabuman may kasaysayan, ipadala lang diri sa aton patuntunan, Provincial Jail, DYWB, Bombo Radio, Bandalagan, Siyudad sang Bacolod. Sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio!